Sang Huwebes, si Jesus nag-ilis sang iya panapton, kag nagpadulong sa iya iloy. Ang pagsug-alaw ni Jesus sa iya iloy, ante siya nagpakadto sa iya ulihi nga bulungan. Amo ini ang tanda sang pagsugod sang mahal nga pasyon. Ang iya iloy nagpananglison sa kasubo. Ginhapa sinulubon nga Maria si Jesus. Ang ini hitabo sunod sa tradisyon sang mahal nga pasyon. Nga bag-o ginatubang ni Jesus ang pagpakasakit pagpagkamatay sa krus. Nahibaluan niya ang kasubo pagpanangis sang iya mapinalanggaon nga iloy. Daw sa ano bala kasubo ang nabatsyagan sang iya pinalangga nga iloy nga si Santa Maria. Apang si Jesus mismo nagsiling, mapait man kag masubo, handa siya nga batunon ang gusto sang amay niya sa langit. Senyor de la Despedida, maluoy ka sa amin. Ang ini nga pasos ginapanagbilahan kag ginadumalahan sang pamilya Aguilion.